Sunod naman amo ang stop, drop, and roll activity. Kasabay sa pagselebrar naton sang Fire Safety Awareness Month, praktison ang 3 ka pamaagi sa paghalom kung may kalayo sa imo bayo sa inyo balay. Magpasa sa imo laragway sang pagbuhat sini sa imo manunudlo. Una nga pamaagi amo ang stop o pundo. Magpundo kag hindi magdalagan para hindi magdako ang kalayo. Ikaduwa ang drop o pungko o hapa. Kag ikatatlo, roll o ligid nga ibutang ang kag ang ikatatlo, ibutang ang kamot sa ibabaw sang ulo kag magligid o roll. Sa sini nga pamaagi, mapatay ang kalayo.